Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Select Day for Men. Iyan ni siya ni Mercedes-Benz. Panlalaki ni siya pero kung luya mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag, o de toilet ni siya butang balon layo palang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali herbal nga mga citrus nga tupad sang baybay. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have citruses kag sage. Na wala gin lista kung anong mga citrus basta puno siya ka citrus. Tapos may sage siya ng nota nga manamit kay ginagamit sa pagluto. Kag for the mid, we have C notes, green notes, kag spices. Na ang C notes, amo na ang tupad nga baybay nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tapos may mga berde siya nga nota, tapos may mga spices siya nga pampakahang. Kag for the base, we have woodsy notes na wala man ginlista kung ano nga mga kahoy, basta makahoy siya. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa dusutaman. Bye-bye!